Magpapubos kami sa ngamon kagolingon, kagulingon. May acknowledge why kami si mga imo kung wala ikaw. Yan may mga ikaw, mga hulag sa mga tungas mo. ka kung anong imo nimo sa mga tunga. O Diyos, i-release mo ang imo. Revelation knowledge. Magutok kami mag dalong sa mga pag -inchindi kang magadako ang among pagtuo. Nga sa pagi, ikaw magasalig sa amon sa madalag ko ang abutang sa tiyo ng ang pagtuo. Resulta sa amon pag-insyende sa ang imubuhi kagamanan ng O wala na Espiritu Santo, ikaw ang among manugtudlo. Wala kami sing iba nga ginasaligan. Kung hindi ka magahulag, hindi kami maka-insyende. Ano Espiritu Santo, ikaw gina. Amaga, tudlo sa amon subong. Nagkakauhaw, nagkakagutong kami sa nga buhi nga kagamhanan nga pulong. Kani Diyos, busga puna paawasa kami. Salamat, salamat nga ikaw sa batsang tananamon na ginakinanglan. Ano man ang amang kinanglan sa mga kabataan, subong ikaw ang sabat sina, Lord. Kaysa imo, wala imposible mahimo ni mo ang O Diyos, ikaw, ikaw lang ang sintro sa amon panimbahon sa buong. Kani o Diyos, man, ginatugyan namon ining amon tithes offerings. Halin man ini sa imo, nabalik namon sa imo ang party ni mo, O Diyos. Kaya, kaya balo kami, gino, ngamon ang ihabi, diin ikaw mag-auswag sa amon. Patawan nga kung kaisa, O Diyos, nakakalipat kami, amay, padumduma kami. Kayo JOSH, Diyos, pagi ginoo, maabri ka mabuksan ang pagpakamaayong naging mo, mabuksan ang kalangitan. Ibukbo ang pagpakamaayo diin, huwain na kami si may mabutangan. Ganyo Diyos, ginatugyan namon ini gamita para sa imo kadayawan. Kag Lord, ginatugyan ko man ang akong kabugusan sa imo, Espiritu kalagaglawas, gamita pa dayon ang akong kabugusan para sa imo kadayawan. natugyan ko ang tanan sa pangalan ni Kristo Jesus ang namon ginoo kag manluluwas sa tanan amen amen uh, Amen, mga katuran. excited ang tanan. Amen. Hallelujah. So, magapadayo ng ating mensaheng, ating uh, sugdan sa naligad ng Domingo, uh, pati sa tatlo ka stages. Okay? Sa ating kaluwasan. Ang importante ini, mga katuran, kaya gusto kita iyaman ni guro. Amen? Amen? Siguro si tama Yes. Sa mga espirituhan ng butang, Amen? Hindi lang kay sa mga material. Dapat sigurista kita sa espirituhanon ng mga butang. Kay importante katama. All right. So aton bersikulo Atun ngintunan gintunan para Kagina kag encourage ko tanan nga ila i-memorize ang first Thessalonians 5:23. Ano hambal ya? Me God himself the God of peace sanctify you through and through may your whole Spirit, soul, and body be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. Very clear. Mga katuran ng bersikulo, kagamuin ni mga katuran ang dapat naton preparahan. Because sa punta sa bersikulo, balikon ko ina, hambal edry, ginmentiyon ang pagbalik sa gino'o which is a munang ginahulat naton. So dumdumuntagin -dum ni. ang Diyos kaisa lang magbalik. Okay? First trip lang, wala second trip. Ambot kung kaagi ka muna bla ng sa mga terminal. si May last trip na mo. si Kung mamiss mo ang last trip, hindi ka naya yaka puli. Wala na sing sunod na trip siya. Now, spiritually, si Lord kaisa lang na siya magbalik kag in ini nga mamis naton. Amen. Luyag naton mga katuran nga maara kita. So nagabasa ako sa mga news kagapon not only in Bacolod all over sa Pilipinas sa nang hatagang DSWD nag-announce sila bala Ay don't know score eh. ang ibang sinyo atuman sa Ayala. Nga purte ang tao daw nag may nagkalaguba to nga na uh, tungod sa dugok sa mga tao. And not only in bakulor kundi bilog na siya. Bilog na siya mga katuran. Now, dira mo makita, dira mo gin makita mga katuran. You see, ina iya Ina iya, kwarta lang na ya Si <laughs> kwarta na ya Pero makita mo mga katuran, hindi mo punggan ang tao, ang pura sa, sang, sang crowd. Si Amo to, uh, which nagbasol siguro ang mga organizer sa to nga gin subong nila na hindi mo mapunggan. Si kay ang tao number one, kaintindi siya. Eh. Kag kulang ang announcement, ang ibanto kapati amo lang nimo. Si tadi announce nila kun hindi ka mo sini, eh, may sunod pa na pila pa ni kakuan amo na bala. Ti pro wala ma announce mayo. So anong sa pinchers ang tao? Katuon ko ni, bahala na mag-inano ni. Pulawan ko ni, tanan-tanan. Kaya nga man, hindi iya luyag mamis. Kaya nyo? hindi iya luyag mamis. Gusto iya makuha mga kauturan. So ina, ihimplo lang na mga kauturan, which is, kita tama na, amunang realidad. Now, sa ginoo, kung maintindihan nato mga kauturan ang kamaturan, sobra para dapat ang ato balatyagon. In other words, ini kuya sini ya. Ano po gusto kag hindi ko luyag iya nga mabilin ko. <laughs> Amen. Luyag ko iya badala ko. Amen. Amen. O bahala na ka po na. Hindi inyo na na basta ako iya. Amen. Ina balang nga bala tiyago katulad sina mga katulad spiritually. Sumabalik so, mabalik ang ginoo so, sumunang rason nga nag-preparar kita kag dapat ang munang konbiksyon ta preparasyon sa aton espiritu Ginimpasay sa na sa kalag, kagsalawas. Kay kita nga tao, tatlo kita nga nag-isa. Three in one. Man is a spirit who possesses a soul and lives in a body. So, ining tatlogin, mga katuran, dapat ma-plastar, ma-preparar. Ang muna, so, reason kung nga agina tudlo ko gin, balik-balikon ko ni, hasta nga ang tanan makakuha kay utod wala sing basol nga nagauna ulihi ang basol te sa ulihi kung pag pagabot na sa Ginoo kag indi ka madala te duro na, na nga basol mo kun nga a nga a nga way kaya madala so luyag mo ang problema indi indi ka pasudlon <laughs> kay nga aman kung ka, sang kagapon pa wala ka numero <laughs> Wala kay preparar. sih, Amen. Okay. So ma-preparar kita ang preparasyon ta mga kauturan is tatlo ka stages. Siguro honta ni. So nagligad ang aton gintunan is about justification. Justification kaluwasan man siya pero sa espiritu ni siya. Ya. Okay? Pagbaton mo kay Kristo, baton mo siya kay nakaintindi ikaw. Okay? ginpasulod mo siya, diin siya nagsulod, sa imo espirito. Umutong siling ko hindi sa kasing-kasing na nagpapamp sa dugo mo, ini mo lang sadugan Kapitik-pitik bala? wa na siya nagsulod. Diin siya nagsulod sa pinakasulod-sulod mo sa espirito. Because ini ang sadugan mo na, part sa body mo na. Okay? Ang spirit hindi na sa makita, ara sa pinakasulod-sulod, dira siya nagasulod kay ginexplain na na, kay nga aman bangod sang problema sang tao ngang tao makasasala that's why ang espiritu ya patay so pag masudlan ni Kristo ang espiritu nga patay mabuhi liwan so ang born again ang siya again ginbuhi liwan na patay so ginbuhi liwan okay so born again nga experience sa sulod na siya kag ang, ang panawag sina para ma ma, na ito, makategorize na ito na is justification. Sa spirit na yan. So kita, nga nagbaton kay Jesus Christ, genuine, genuine, nga nagbaton to toot to, or gate, mga katuran, we are all justified. Amen? Justified. Wala na, giniisip sa Diyos, nga wala na nga sala, tapos na. Napatawad kita. Amen? Okay, justified. Amunang natabo sa aton. Now, but since nga kita, hindi lang iya espirito, kundi may kalagag may lawas, so after nga na ni ikaw, after nga na-born again ikaw, may ikadwa nga stage. Okay? Dapat maintindihan mo. Ang nga wala matudlo kag wala kaintindi ang iban. So, anong matabo? Kung wala ka kaintindi, mapalagpat ikaw. So, ang Diyos, hindi luyag siya na. Luyag ni Lord, nga makaintindi kita. So halin sa justification sa atong spirit subong amuna ni ang iya yeah, ginatawag uh, uh, continuation. Now, ang justification in mention ta to nagligad uh, instantaneous. In other words, dira dira mismo. Okay? Wala ka obra. Oh, wala ka trabaho. So nagsulod na baton muna, gracia na siya. Gracia. Anong gracia? Hindi ka kung tani, deserve siya na, pero ginhatag sa ginoo. Okay? So, muna siya. For by grace, you are saved. Justification ng versikulo. Okay? Sa grasya, luwas ka mo. Siling yan, not of your works. Wala mo na ginobrahan. Less any man should boast. Kaya siling yan, base kung magpatikal ka. si Masiling ka ah, Luwas ko yaki ako. Ako niya ginobrahan niya. Ako. Pinanginungaan ko niya. So, hindi mo um, na justification, hindi mo um, madala sa obra na trabaho ni Kristo tanan. Siya nag siya para sa imo. So, instantaneous, na baton mo, dira, dira mismo. But then, ang ikalawang stage, mga katuran, is sanctification. And this process of change, niya, starts from within. Ara na sa, second second layer mo, na Espiritu, pinakasulod-sulod, innermost na sa panawag, innermost being, then ang inner, inner, ang muna siya ang soul. Okay? Sa soul, sa kalag mo na. Okay? And last, ang muna ng lawas, sa gwak. So, sa sulod, dira ang sanctification. Dira siya na-apply. Sanctification is not instantaneous. Hindi niya, hindi niya dira-dira, matabot na yun. Okay? Hindi parehas ang justification. Amuna ang muna ang na, na, ang kalainan nilang duwa Ang justification, instantaneous. Dira-dira mismo. Makuha mo. Why, while, while ang sanctification, hindi instantaneous, kundi gradual. Okay? Proseso. Inay-hinay. Okay? Inay-hinay. So, we are indeed saved from sin. Tapos na tanda justified, luwas sa sala, siya, the devil, hell, but we still need to be transformed from our wrong deeds thoughts and motives. So, amun niya. So, kay kabalo ka mo, ang aton soul, ang aton kalag, na ang tuntuor nga kita. Kwa nyo? Ang tuntuor nga ikaw wala, the real you. Amun na ang imo kalag. Now, kay nga, arak da ang imo, amun na itandaan mo, arak da ang imo, intellect, ihibalo, intellect, arak da ang imo, emotion, ang imo balatsyagon, arak da ang imo, will, ang imo, pagdesisyon, magpili ka bala, dira na nga part sa kalag mo na nga part so intellect emotion kag will ara na da so mun mga katuran ang tandaan ta. just like for example pag siling sang romans chapter 12 komon nga bersikulo okay i visit you brethren by the mercies of god you present that you present your bodies a living sacrifice si paul ang gambal Nagpapakiluoy ako sa inyo mga kauturan na ipresent ninyo ang inyo mga lawas sa ginoo and then sa punta sila niya, uh, by sila niya, paagi sila niya, the renewing of your mind. So muni siya ang sanctification mga kauturan. Ang imo mind, ang imo intellect, dapat ini siya ma-renew. Okay? Uh, baguhon. Okay? Kaya ang daan hindi na, na siya pwede. So, kinanglan i-renew mo. Kung sa aton lisensya, driver's license, expire na. Kung expiring license mo, i-renew mo. Kaya kung nag-drive ka, nga expiring license mo, dakpon ka. So, amunin siya ang matabo. Sa aton, kinanglan ang aton mind. Ang mindset, ang panguna-una mo, dapat liwato ni siya. That's why, amuna dira nga may pulong sa ginoo. Okay? Kaya muna, kung nga akin ang hanglanta, ang pulong sa Ginoo sa kabuhi ta kada adlaw okay maga uh, uh, kita and then uh, sa panimbahon uh, hindi mo pag imis ang pulong sa Ginoo because ang pulong sa Dios amo ang paagi agud to marinyo ang aton mind na observe ra nyo na nga sang specialist ang bago pa sa Ginoo ti wala ka background <laughs> kung sa wala tanah ka kamaan, why ka na may nabalaan? So anong ginhimo sa ginoo? So gintagaan niya kakabugaton, desire sa sulod mo, nga mamati ka sa pulong sa ginoo. And then sa pagpamati mo, mga kakaturan, nakaintindi ikaw. Okay? Sa so, nakaintindi ikaw, gin desire mo. Gin desire mo, kagdasun gin desisyonan mo. Ti ang Holy Spirit nagbulig sa imo, okay, kung ano man ang nabatian mo, Example, kung correction mana, na, my word, ikaw nga dapat pati ang ginkorek ikaw sa ginoo, so, kay naintindihan mo, okay, nangayo ka bulig sa ginoo, and then ang Diyos nagsabat sa imo, kag uh, nagsiling ka, Lord, bulig ko, husto ang pulong mo, sala ako, Lord, liwaton ko ni, ina, Lord, i-renew ko ni. So, anong tabo? Oto, sa grasya, sa ginoo, ginbuligan niya ikaw, gani amuna ang rason kon nga ang ikaw gradually, okay, nagabago. Gusto? Now, hindi tatanan-tanan nagbago dira-dira dayon. Except ta na. Correct? Mga katuran? Pero, ginapaninguhaan ginaton. Okay. Di ang paagi sini amo na siling ko, dapat may pulong sa ginuogid. Kaya kung wala pulong ang Diyos, mga katuran, wala ba lasing may mag-guide sa aton, ti hindi man ta kabalo. Sto? Sulitun ko ang Biblia, amun na siya ang aton manual. Manual, okay? Ti ano ba ang manual? Kung sa salakyan, kung hindi kakaintindi siya na, Nga para sa sa salakyan, may trouble kung kaysa. Nga nagsiga ng magic eye. Ano na siya ginamin si ni ko Kung na Nga nagsiga ni siya. Ano na siya? Ba't kung kaagi ka muna? <laughs> Daso nunga nga ang daw, hindi, ang, ang andar nga daw nagliwat. See? So, hindi ko kayong tindi, anong imuon ko? Katok ko sa manual, why ko may mo? I-consult ko ang manual niya. Yeah. Tanaw ko to ato tatanan, ato tatanan, gina-explain. Kinali, kung sumiga ini nga light, ang buot si Lingon, amo ni siya. Okay? I engine check, for example. Engine check, kung na siya eh. Nga, siga ni siya, Pagtanaw mo na, may di print siya ni. Eh? Siling niya ang punto to uh, bring it to the nearest uh, kon Mitsubishi, kon Toyota, ibutang niya to dealer. Dal anak to sa sa ila center. Kay sila lang ang kabalo sina. Kay kung inali, hindi mo na pagpatihon, magdako ang problema sa salakyan mo. Stop. Hindi bala mo na. So, kakonsulta ikaw sa manual. Naamo man kita sina, mga kauturan all the time, makonsulta kita sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Dios ang ng aton manual, kag amulang gina ang makabulig sa aton mga kuturan. Okay? Sundon ta lang kung anong ara dira. Amen? Wala sobra, kag wala kulang. Amo na siya, ang proses nga ginasulod nato na na proses ang sanctification. So, there sa proses, process, mga kauturan, sa sanctification, medyo mabulubudlay na there siya. Okay? Kay, siling sang aton versikulo Philippians chapter 2 verse 12 to 13 hambal ya continue siya word ya continue to work out siling ya your salvation with fear and trembling ya yeah, okay But silingon nga hindi ni hindi ni mauntat padayon eh. Ya padayon siling niya trabaho eh. Magsiling ka workout, ginaobra mo na siya. Gina-workout mo bala. Ito paras bala sa gym, hindi bala pa na siya na, workout. Ina mang exercise da. Gaano ka? Aga ah, workout ko. Anong purpose ang workout mo? Okay? Kay dira, mga katuran, i-develop mo ang lawas mo, ang maskulo mo. Si amo ng purpose na. So si, si Lingidri, workout, dapat obrahon mo, siling Lingya, ang imo kaluwasan nga may kahadlok kag may pagkurog. Now notice the word siling niya with fear, siling niya trembling. Si anong bot silingon si ni? Nga may kahadlok. Anong bot silingon ng kahadlo nga batyagan mo kung may makakita ka sa buang Sila si man makakita ka sa murto? Hadlok ka nga. Amo na? No. Ang fear nga ginamindari mga katuran is in it towards kay Lord. Isa ka balatyagon, konbiksyon sa sulod mo na sundon mo bisan magginaano ang Diyos. Siya, siya kagwala sing iban. Okay? Amo na ang fear nga ginamin niya Inang konbiksyon sa sulod mo na si Lord iya among sundon mo hindi ang kon sinuman. Tawo, reliyon o doktrina. Diyos, ang sundon mo kag ang imo balat yagon mga kauturan may ara kasing magsiling ka trembling may respeto ka balaya Hindi iya lang ulango nga eh, may ara iban ka siling hadlok siya pero sa tudtod wala man ginahimo okay Pawala man gihapon so wala trembling ang bot silingon na siya, nasya uh, amo so for if god siling niya for it is god who works in you to will and to act according to His good purpose. God, siling niya, kaya tiyon mga katonari, tandaan tang punta, kaya wala tanim may explain mayo sa naligan, ang punta lang nga babaw ang ato nakita, work out your salvation with fear and trembling. Pero ang explanation kung paano i-work out, amo ni siya. Siling niya, for it is God who works in you. Siling niya, tandaan mo, kay kita, sa aton sanctification, uh, duha na ang Diyos. Okay? While sa justification, si Lord lang, okay, wala ka ni ubra ni obra nga himoon, iya na tanan obra. Why ka mahimo? Siya lang iya, kay siya lang qualified nga magpalansang sa cross. Muna subong, nga bisan ikaw ya mapalansang ka sa cross, masiling ka, ilansang nyo ko. Hindi <laughs> may aga ay eh, mo to ilansang nyo ko. Okay? Nagkapalansang man sila. Probisan mapalansang pa ka. Kabisan mapadudu pa ka. Paula pa ka sang dugo mo. Hasta mapatay ka. Hindi ka man maluwas na. Hindi ka na yung maluwas. si Hindi ka makaluwas sang imo kaugalingon kay si Kristo lang. Anong rason dira? Tungod kay, ang sakripisyo mo o ang dugo mo, hindi na-acceptado sa babaw. See? ini na pag ron. Because ang dugo nga akseptado, nga sacrifice sa Diyos, ang dugo nga blameless, ang dugo nga wala diferensya, wala. Amo to sa Old Testament, nga kinanglan mag maghimo sila sa sacrifice, eh, strict Ang isa kakarniro, nga wala sing mansa, muna bala, kay simbolik ina ni Jesus. Sa time naton, New Testament, si Jesus lang, ang may dugo iya, nga qualified, pwede bala? Ang dugo mo, kagdugo ko, hindi pwede? Hindi na pwede i-sacrifice? Nga aman, ang dugo mo, kagdugo ko, kontaminado, kontaminado sa sala. Ang tanan nga naghalin, sa tao, okay? Na tao ka bala, nga halin ka sa tao, meaning sa lalaki, kag sa babae, similya sa lalaki, uh, considered ka nga makasasala ka, according sa Biblia. But Jesus, tungkol kasi si Jesus, wala siya nagalin sa similya sa lalaki. Virgin birth. Okay? Wala. Alin sa balaan ng Espiritu Santo. So, wala siya makontaminar sa sala. Kagbangod siya na, kwalipikado ang dugo niya. Okay? Iya lang dugo. Wala na ibang. Ang munang rason ko nga, ah, sigurado kita nga napatawad, naugasan kita sa dugo ni Kristo kay ang dugo nga gin-apply sa aton, mga kauturan, mga kauturan, qualified. Amen? Kuha nyo? Okay? Kuha okay. nyo? Okay. So, silin sa bersikulo, okay, hinahinay yung tani, God who works in you. So, sa sanctification, si Lord nagabulig, okay, nagabulig, sila niya, trabaho, upod sa aton. Sometimes, nag ikaw, okay, do ka budlay gini mo, hindi ko ginikaya mo. Pero tingala ka nga na kaya mo. <laughs> Dudi ka na ko lo. Masurinder na ko. Pero tiara ka mangga Na sa na, buong. Na-experience e na mga katuran. Damo tanag yan. Grabe daw hindi na gin. Madisponderan ka daw mauntat, daw maatras na Pero kung sa ano nga hindi mo ma-explain, nga huwag magkakauntat, kag nagpadayon ikaw, Nga man. Amo ni siya. Because of sanctification, nabuligan man ta sa ginoo. He said, God, siling niya who works, siling in you, siling sa sulod mo, works in you to will, to act according to His good purpose. Siya nagabulig sa imo. Okay? Nagabulig siya is because sa sulod mo, sa pinakasulod mo, abot man ni sa ginoo mo. Amo lang gining ta. Basta may ara ka bala nga kinaiya. Ang ina ba kinaiya kasi lang ka Lord, wala kay Kuya Mahimo kung wala kaya. May humility sa part mo bala. Tandaan ta ni. Hindi gid magpabugal. Inang masiling ka bala ako. Yeah. Oh, mm. Sila. <laughs> Why? Ako, <laughs> yeah. Mga muna nga batasan, ah. Tandae eh, kay ang nagahimo sang subong sina una na iya malagapak na iya. Nagapak na iya. Amen. Pero ina nagapaubos ka kag nagasiling Lord. Wala ko iya mahimo. Kun hindi ka magbulig, hindi ko iya makapadayon. Kag sa imo lang ginasalig ko ang tanan kay ikaw lang gi nakabalo sa akon. Abot mo ko Kabalo ka sang ako kabugusan. Kag Lord ginatugyan ko sa imo ikaw ang bahala sa ako. Hulag ka sa kabuhay ko. Inang kumplito ba lang natog Amen? Amuna siya ang sekrito sa sanctification para mag maghapos siya. Amen? Amen? Tugyan ka. Always. Adlaw-adlaw. Tugyan sa Ginoo. Lord, why ko kabalo kung anong matabo subong? Hindi mo control mo. Lord, ginoo taga-eko eh, kusog. Okay? Okay? Kaya ako eh, kaalam. Ginoo, oh. kung mag-abot man ini, ginoo, oh. madisern ko, kag hindi ko mano, giyahe ko, Lord. Buligi ko, ginoo. Oh. Amo ginang heart mo per me. Otod, hindi ka mano. It's because gin design siya ginoo na nga maupod siya. Kaya ang sanctification, duha ka muna. Okay? Duha ka muna, gahi mo. So kung may budlay, mga kauturan, dumdumon mo, aras siya. <laughs> Amen. Amen. <laughs> daw kadumdum ko sang istorya sang magamay bala. Ang bata sagi siya may ginaalsa sa bala, daw batuda. Ti ayawan siya indi gitya kadala. Ti si tatay may kabalo mo. Way man ka Sa so, di parahan ni tatay siya to nga nga ga ano ikaw nga gina, ano na mang mo umar go nang bata galalain siya tay luya sa hono mo kay muni muni. Ti way ka magsiling. Siya, ari, gid lang ko. Si, ari, gid lang ko. So kung naghambal pa siya, na buligan siya. Amen? So mo kita siya na, mga kauturan, Ara lang si Lord. Amen? Amen, ah, ara lang siya. Problema sa ator ko kaysa. Titi, manta, huwag manta. Huwag manta na nawag sa iya. nagpabulig. Amen? na niyo na. So, amuna. So, mapabulig kita, mga kauturan. Now, ang atong salvation, okay. ang justification, itong hambal ko kagina, instantaneous. Meaning, dira-dira, kuha mo yan. In other words, ara na sa si imo subong. Okay? Ara na. Bisa may struggle ka sa pag area sa imo sanctification, hindi ka magduha-duha sina. Kay diri ang diri ang sala gid sa kadam You know, may mga anak ni Lord nga kay, kay hindi ka hindi ka balanse, eh struggle nila kag problema subong ti. amo magapon amo ni hindi na lang ko ah hindi magapon amo because nabudlayan sila sa ila sanctification amo na nga daw maatras na lang kay nabudlayan sila hindi sila kabalo kay wala sila matudluan kag wala sila makabalo mga katuran hindi ka dapat magbatyag sina kundi ang batyagon mo lord bisan budlay ni ko kuya kay genuine kuya ang anak mo kay genuine kuya totood mo kong anak hindi kuya mag-give up ya bala na Amo lang gina? Why ko kayo tindi sini? Pero ano man Lord, wah, hindi kuya mag-attrash ya. Tinuin kuya. Ganda tindugan mo bala. Amen? Amen? Amo lang gina? So, ang aton justification, siling natong instantinyo siya na, ang aton transformation, ang pagbago natong bala, muna siya ang area sa sanctification. Okay? Ini siya, hindi siya dira-dira, kundi gradual. Ha. Amen? Umutikan niyo na. No, nyo na mga katuran. Tika kung makaintindi ito kung nagkapaninguha kita, buloy ganta sa mo. Okay? Na, siguro by this time, damo na naka-experience siya na. Kita ta na naka siya na. Nga hindi, hindi ito perfecto, okay? Pero lai -e na ta sang sanguna. una. Kwa nyo na? Oo, oh, may nagahambal na ganit sa mo eh. Mari, pari. <laughs> Naglain ka na gitsubong bala. Oo. Oh, may nakamutik na. Amen. Ang muna na ang resulta sa sanctification na gina-apply mo sa imo life. Hindi, hindi instantaneous, hindi siling ko dira-dira, kundi gradual sa hinay-hinay. Amen? Hinay-hinay. Kung sa Cebuano pa, hinay-hinay, pero kanunay. Oo. Oh. Hinay-hinay lang kuno, pero sige-sige ya. Amen? Sige-sige tayo. So kung ano man, may mga failure kung kaysa nga matabo, hindi tani, ni, hindi ni ma perpekto mo. Na blang ka sila ka. Hindi na kuya maginit ulo ko. Punggan ko gid ni. Adjust ah, pa kay sinon log gid. May natabog gid nga hindi mo mapunggan. Mainit gid ang ulo mo. Kag wala kakagwanta, medyo naka haboy ikaw sa hindi mayo. Experience ka mo na? <laughs> Do kay hinay na, na ngamin nyo? Amen! Um, ako experience man ko na. Experience ta ta na mga katuran. Ti ko kay sa kung hindi ka ni balance kay hindi ka ni kentindi. Musili kay ti wala nang kaluwasan ko dula na kay na eh, na ko. Ang failure mo mga katuran ara sa area sang imo sanctification. Wala labot ang imo justification. Intindihan nyo? Wala tuya labot ya. Amen. Dire ka na failure o. So, anong himuon mo? Diri ka magtutok. Lord, gracias ko, buligi ko, God. Ginoo, buligi ko. Tudlo ko. Tagay ko, pasensya. Oh, uh -huh. amen? amen? Then, sunod naman, medyo ara naman, sinunlog ka naman. Pero this time, medyo daw hindi naging pareha sa nagligad. Oh. Uh -huh. See? Sa nagligad, yeah, why damo istorya, inaway na yun. <laughs> Subong niya nga paumod ka na Amen? Dugay-dugay, ma na na So, to be born again or justified is instantaneous. Uh, to grow and mature is a process. Okay? And would uh, it would take time. May tempo. Okay? Ang aton iya pag justified o pag born again, pagbaton mo kay Kristo, dira-dira na siya. Kaya ang example to sana itong kawatan. Tunungan niyo, kawatan. Pagkailan siya ni Jesus bala, kawatan. Okay, ang isa, iya, yeah, nagtamay siya, siya, kung Diyos ka, siya, kung Diyos ka, obda. iya, yeah, dalara kami, salbara kami. Oh, pero ang isa, wala. Nagpaubo siya, iya, siling nagsiling Lord, kung ato ka na. Meaning, kapati siya nga Diyos Kristo. Kapati siya nga may paradise. Yeah, Lord, remember me, kung ato ka na sa paradise. Wala siya magsiling, Lord, dal ako. Kay para sa iya, gabatyag siya mo, eh, hindi ko takos. Kawatan ko ya, ang kasasala ko, hindi ko takos. So, Lord, dumdumalang ko ah. Okay na na sa akon. Kay para sa iya, kung hinali, mangin, masilutan siya, deserve man siya eh. Ngayon ba ito ni nanay? Niya kung ma, mapatay ko, masilutan ko, maimperno ko, ti... Sala ko man na. Baton ko na. Do amo nang ara sa iya. What Lord, please remember me. Ga paubos, wala ko mahimo. Pero kung mahimo Lord, madumduman mo lang ko, okay lang. Kagabi, gamay nga pangayo, pangayo gamay. Why siya magsiling, Lord, sundan ang ikaw sa paraiso mo. Lord, si Pop, nagi ko. Wala. Remember me. Paubos siya mga katuran. Kita ni Lord, kay all knowing si Lord, kabalo siya basaya nga sa sulod so sa sini nga kawatan anong hambalya today hindi buwas sila nga today sila nga kaya ako subong madula man kudi uh, ah, mapatay man kudi tatlo ta magkalamatay diri pero si Jesus gambal kabalo siya mo kundi in ang di direksyon after mapatay siya makadto siya sa babaw yeah, today you will be with me but silingon subong nga adlaw dalun ta kaya. Hallelujah. Amen? Uptun ta kaya. Bala na kung ano ka sino, sino ka, anong kanta na, maging sino ka man. <laughs> May kanta na, no? Yeah, ano ka man, sino wala na na, yeah, They exist para kay Lord. Amo ng justification na panawag mga katuran. Justification, ang meaning niya na, sila niya, just as if I had never sinned. Ginkilala ka ni Lord, gintanaw ka ni Lord, nga daw wala kaya makasala. Amunay eh, ang ginapply apply sa kawatan. Sa likod ng kawatan, gin-justify yan. Amen? Amen? So amuna ang ihimplo sa aton man, sa time nga ginbaton ta si Kristo, amuman the same ang ginapply apply ni Lord. Gin-justify kita. Amen. Siyalang ang makahimosin na. Then, kung genuine, amo eh, tandaan ta kita, kung genuine ang imo justification, meaning genuine ang imo pagka-born again, tandaan mo ni always, masunod ginining ikaduwang ang ina-explain ko, ang sanctification. Masunod na siya. Ano ang diferensya sa genuine nga na born again kag sa hindi genuine nga na born again? See? Simple nga pamangkot, no? Kagluyay ito, mabalana. Ano ang diferensya sa piki nga born again kagsang genuine nga born again. Ang genuine nga born again, ang genuine nga justified in your spirit, naga-sanctified. Meaning, after siya, nga nakabaton kay Jesus, why siya kasi lihing ah, pagusto na ko niya kay <laughs> luwas na kong nadaan niya. Malangit naging kuya. Oh. So, nag padayon wala nagpakasala in other uh, uh, nagpakasala. in other words wala nag sanctify ko nyo nasundan nyo ko so kung magamo sina mga kauturan amon na siyang example sang fake fake nga born again ang genuine nga born again mga kauturan is amon na kita si Gapati tayo nga kita ginluwas gino. ang ginoo. Kag-genuin ang atong kaluwasan. Kag-bangod siya na nagapadayon kita. Si kita. Amen. Kag-ginasunod ta ang instruction sa ginoo. Ginasunod ta mga katuran. Amen. Nanginsuga kita sa sinigang kalibutan. Amen. This testimony na ito is maayong para sa mga katawangan. Amen. So, muna ang genuine. Genuine nga born again. So, justification, atong una-una nga atong gin, uh, baton sa atong spirit, libre. Okay? Libre. Gusto? Wala ka ginbayran. Ha? Huh? Si? Wala ka. Libre ito. Hatag siyang sa mo ang kaluwasan, ang pagka-born again. Libre. Justification is free while ang sanctification is very costly nga ako, Slesia, kay ginabayaran mo? Ano, hambal ni Jesus ganyan? Ha? If anyone, siling nga, will follow me, kung may sinuman na magsunod sa ako, let him deny himself. Take up his cross, lalo niya cross, and follow me. May presyo ka nga ginabayaran? Now, ang word nga deny, burlay ni. Ang muna isang tipikis yun. Inaabala nang luyag mo. Kaya galing sila ni Lord, hindi ko na anak luyag. Siya magkukuba na si mo. Magkukuba ang testimony mo na. Hindi ko na luyag. Ti, luyag mo git. Kuang kagin do, hindi kagin mapunggan. Pero nakarealize ka. Lord, ikaw ang masunod. Thy will be done. Not my will. Kaya ang will ko yan, gusto ko hindi mo. Pero ang imo will, nag-siling hindi. Lord, mapaiway ko. Bisan budlay, do sakit sa ako, ikaw ang masunod. Thy will be done. Anong natabo na? Ha? Gin-deny mo ang imo self. Amen? gindinay mo ang imosel para si Jesus ang iya kabuton among ginpili mo kag tumanon bulay in indi bulay amen may presyo yes may presyo amo na kita mga katuran si may presyo kita sa sanctification may presyo moy ka, <laughs> iya, gina bayaran ka mangagaturan Amen Lagi kau na ina gina require ...yang Ginoo wala sak panay ini indi kamuksilan komo dulu ini ikaulang ba bayar sini saakon sak pan lang kuda. wala ni sak Amen? Amen isa kag isa sa aton mangagaturan magahimo sini eh okay Sodara lang kita nga punto subong kay dugay-dugay uh, So good man natong chicken service. However, gusto ko lang i-emphasize. Dugangan ta lang ni. Kaya actually, ang akon purpose buong iya is maintindihan ta lang. Ing tatlo ka stages bala. So hindi gid sini toro katama ang akong pagbira sa subject pero sige lang. Mayara sa time naman matun-an pag mas magdalong pag pero, in. Pero enough nga ma-distinguish ninyo ang stages bala. Nga halin sa justification. Masunod kita sa sanctification. And then last nga isya na is glorification. Tatlo mo lang eh. So spirit, sa so spirit, ang sa soul mo, ang sa body, ang muna siyang glorification. Okay? Ito na eh. ang Ang sa lawas, may mga butang na kung prepare nga kanami, mga uh, kamatuuran na wala ka wala natun makita sa una parte sa itong lawas, makita ito na sa last nga part sa itong uh, mensahe sa tatlo ka stages. Yung butang nga butang aluyag ko, mga katuran, nga maintindihan, sa tagsa, ng mga anak sa ginoo. Kag ma-explain mo siya. Amen. Hapos ma-explain mo. Amen. Kwa mo? Okay, matindog kita, mga katuran. Tindog ta pala Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you. O Diyos namon nga balaan, salamat gid ikaw na kapod sa amon, bisan malipot lang ang tiyon. Pero ginoo, ginbuligan, gintudluan mo kami. Agot tumabalansi ang amon kaugalingon. galingon. O Lord, salamat gid sa kasiguruhan nga ginatag mo sa amon. Nga sa amon, mga Espiritu, Lord, kami justified. Hallelujah. Luwas kami, ginoo. Born again kami. At lo, nakita namon, O Diyos, bangol kay genuine kami, nga gin justified gin born again nag proceed kami sa ikadua nga stage amo ni subong ginatubang namon Lord may mga kabudlay pero Lord salamat na intindihan na namon bayran namon whatever cost Ginoo ini ano man ang presyo nga ginademand sini agutom ka makapadayon kami willing kami nga magbayad sini Lord para sa imo Lord ginahimu namon ini. ni agsalamat gid sa assurance hindi mo kami pagbabayaan Opdan mo kami, buligan mo kami sa stage ng ngamon sanctification. Now, i-release mo, pagkamayos si mo kabataan, subong. ginoo, labi na sila may mga struggle. O Diyos, naga struggle O Diyos, sa sininga area. Grasya mo, kusog mo, kaalam mo, O Diyos, ihatag. Agot to kami makapadayon gid sa pagsunod sa inyo. You bless your people right now. Lord, silyuhi ang mga pulong na mo kuahalin sa inyo mo sumong. Wala si mo makaagaw sinahalin sa si amon. Kag Lord, i-bless mo ang tanang kabataan. magagawa sa sinagadog nga, nga nag-aawas sa papakamayo sa imo. Salamat na tugyan ang ng tanan sa dako gamhanan matamis ng pangalan ni Christo Jesus ang tanan magasiling. Amen.